isa ka importante nga butang o kung bilidhon nga bagay nga sa aton nga paghangup sang balaan nga kasulatan, aton ipamaagi kung ano ang pananaw sang Biblia o kung ano ang samata sang Ginoo. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon o kon pagtalakay sa ngaton leksyon sa Eskwela Sabatika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Morsia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host. Kag sa siningat iyon, ako nagapasalamat nga ang akon upod subong ang aton nga dean sang School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, wala sang iban si Pastor JCG Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw man sa tanan namon nga mga kabyanan nga masunsun, nagapadayon gid sa pagsunod sining programa. Pastor. Yes, Pastor, nahidlaw na kami sa imo dugay na nga panahon nga wala ka namon maimbitar, and thank you nga imo gin baton ini nga pagpanawagan sa pag-upod sa aton nga leksyon. Rari na kita subong, Pastor, sa leksyon 4, The Eyes of the Lord, the Biblical Worldview. Sa mata sang Ginoo, ano ang pananaw sang Biblia? Okay. Apang sa hindi pa kita makapadayon, mga utod, ako na naitamyawon ining aton mga kauturan nga masunsun nagapamati sang aton nga mga sang aton nga leksyon sa aton nga pag-review. Si Mr. and Mrs. Clark Estima dira sa may New La Carlota Central Church sa La Carlota City. Akon man ginatamyaw si Sister Mary Ann Santa Ana sang Barangay Puso, La Castellana. Si Sister Rose Mahorada sang Bungsuan SDA Church dira sa Capiz sa CBA District. Kag ang mga kauturan sa sina nga distrito. Akon man ginatamyaw si Leo kag ang upod sa iyang mga pamilya, Servidad dira sa San Jose, SDA Church, upod sa aton mga kauturan sa San Jose Adventist Church sa San Jose Antique. Akon man ginatamyaw si Sister Ray and Mary Sanoria dira sa Hinubaan. Si Vice Mayor and Mrs. Jeffrey Incoy, si SB Attorney Judy Bon and Mrs. Octavio, si Sir Dondon Pinonggan, kag si Sister Brother and Sister Tony Gabat dira tanan sa Hinubaan. Ang Diyos magapakamayo sa aton nga pagtuon sa sini nga semana. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagpangamuyo sa hindi pa kita magbasa sang aton sa jaran nga teksto. Diyos namon nga balaan, siningatak na kami liwat, nagadangop sa imo, kag nagahangyo, kabayang kaala, manginyera sa amon, kag paghangop, samtang kami karon magatuon sa imo, mga pulong, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita sa Binuhatan, Kapitulo 15, versikulo 3, nga nagasiling, ang mga mata sang Ginoo yara sa tagsa kadug nga nagabantay sing malaot sang malaot kag sang maayo. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sang aton sadsaran nga teksto. Pastor Jess, ari na kita sa lesson 4. Kag ang aton nga leksyon nagahatag sa aton sang ideya kung ano ang aton nga paghangop sang Biblia, sang kamaturan, pinaagi sa mata sang Ginoo, in the eyes of God. Ti sa una nga mga panahon, ang ila paghangop sang kamaturan o kung ang pangangop nila, kung ano ang ara sila sa palibot,
amo man na ang ilang nga ginapatihan labi na kang ilang paghangop sa una nga ang kalibutan is the center of the universe. Okay, ti ang kamaturan nga ilang makuha dira are all filtered sa sina nga konsepto nga ang universe, ang kalibutan sentro sa universo. Kag ang ilang paghangop man nga ang kalibutan flat. No, ti ang tanan nga mga bios kag mga theories ma ginapaagi sa sina nga paghangop. Yes, Pastor. Si duha ka worldview ini, Pastor, yes. Ang aton ginatanaw karon. Ang worldview iya sang balaan nga kasulatan. Yes. Kag ang worldview sang kalibutan. Sang kalibutan. Di kun ka isa kun ang tao wala sinasadsad sa kamatuoran, maglingin ang iyang pangunauna. Yes. Oh. Ano gid ang akon patihan sini? Yes. Sino gid ang akon patihan? That's so dira na magasulod ang ginatawag naton nga logic, no? Mm. Ining ginatawag naton nga inang panghuna-huna nga may ara sa reasonable nga konklusyon. Mm. Nung hindi lang bala nga ginatawag naton nga blind faith o kung ining bulag nga pagtuo nga pagkabati naton, pati lang kita, pati maskin wala kita sang sadsaran. Sadsaran. Ang pamangkot karon diin kita magasandig sa aton sadsaran sa worldview nga aton ginatanaw kag ginapresentar sa aton, yes. Pastor. Kanami, Pastor, sa imong punto nga pananaw, sadsaran, oh. Kung ang worldview, Pastor, sa Ilunggo, siguro pwede man nga sadsaran, daw foundation, o kung pananawan, kung ano ang atong pananawan, na tidra nagasandig, dira gakuha, kung ano ang atong ginapatihan. Okay, so amo na ang aton leksyon sa sininga semana, in the eyes of God, in the eyes of the Lord, sa mata sang Ginoo. Mm-hmm. Sang ligad nga mga panahon may mga leksyon kita nga natunan nga ang edukasyon subong. Okay. Daw masiling naton nga daw gingamit ang mga Biblia, ang kamaturan sa Biblia pro ginsamo ang pagpati sang evolusyon nga masiling naton ti Biblia mana pero wayta kabalo nga may sagol gali, may samo gali, may ginsaksak sinagol gali nga evolusyon theory. Ti hindi na pure ang kamaturan nga aton nga kag ang edukasyon nga aton ginapakigalinton labi na sa aton mga kabataan. Okay, ari kita, Pastor, sa Sunday naton nga leksyon. Nga, Pastor, nga ang biblical worldview is more logical and superior sa atheistic, sini mga tao nga wala sa gapati sang Dios. Yes. Oo. Na aton talupang dun una, Pastor, no, katahom sin nga pamangkot. Kaina akong ginsiling nga magsiling kita nga logic, may ara siya iya nga fundasyon, may ara siya nga conclusion nga sa diin napasad gid sa fact, no, sa kamatuoran. Ginmention na din sa atong lection ang dua ka views, ang isa theistic. Magsiling kita theistic, ining pagtuo ining ang kalibutan nagikan sa wala. Sa wala. Natawag nila ex nihilo, creation out of nothing. Out of nothing. Nga ang nagtuga, amog diya ang Ginoo. Nga sa ginsuguran, ang Ginoo nagtuga sang langit kag sang duta. Now, ang isa naman iya ka view ini ginatawag natin atheistic view. Nga ini siya nga pananawan, Pastor, na base siya sa ining general theory of evolution nga wala sang Dios. Nga ang tanan iya nga mga butang, ang universo nagtuhaw lang mga 13.7 billion years ago. Ambot kung paano na nilagin isip nga 13.1 billion years ang nagliligad. Kag naghalin lang sa ka-atom. Gamay. Gamay nga atom. Kag bangod sa compact kaayo, dense na kaayong atom naglupok. Kag ini naglapta, kag naghimo nga universo. Yep. No? Mm-hmm. Now, ini siya ang first proponent, sini isa ka Belgian priest, si George Limatire, diba mo ni ilang pag-pronounce, okay. Nga amo ni ini ang pagtuo sininaw. Atong talapang doon, Pastor, nga nakasiling kita nga ang biblical view is more logical sang sa atheistic view. Now,
una atong tanawon, and in general theory of evolution, is unscientific. Mm-hmm. Hindi siya mapundar sang siyensya. Hindi mo siya mabutang sa test tube. Hindi mo siya matestingan kung bala tuod ini o kung hindi. Hindi maprubahan sang science. Hindi maprubahan sang siyensya mismo. Although nga siyensya siya, pero hindi maprubahan sang siyensya. Kaya nga naman, aton matalapang doon nga madamo sang mga problema sining atheistic view nga ginatago lang. No, nga wala nila ginpadayag. Kay wala sang ebidensya nga naga-connect, natawag nila evidence ang missing link. Pero sabala nga, di ko nang tao halin sa amo. Dapat may mga tao, pasubong nga may ikog pa. O kung... Di nga nga wala naman. Di naman sina. Ang amo lang gihapon. Ang tao, tao lang gihapon. So basically, evolution is unscientific. Yep. Now, kadto kita sa biblical view. Ang biblical view, nasandig man siya sa pagto, hindi natin mabutang man siya sa test tube. Mm-hmm. Apang ano again kalainan, nga ang more logical ini siya sang sa atheistic. O kung wala gapati Diyos. O nga wala nagapati sang Diyos. No, talupang doon natin, Pastor, nga ang Diyos nagpadayag sang iyako galingon. Kay kun kita lang nga tao, hindi gid naton makilala Mahangpan ang Ginoo. Yep. Magluwas kun ang Diyos magpadayag sa iyang kagalingon. Magpakita sa aton. Oo, magpakita sa aton. Now, ang Diyos nagpadayag sa iyang kagalingon, nagpakita sa iyang kagalingon, pinaagi sa iyang revelation. Yep. Nga amo ang nauna, kinaiya. At tinigintunan sa managligad natin ng maleksyon. Okay. Oh, Psalms 14:19 verse 1, nagasiling siya. Ang kalangitan nagapadayag sang himaya sa Ginoo. Yeah. No? Psalms 14 verse 1, nagasiling ang buang-buang, nagasiling sa iya kaugalingon, wala sang Diyos. So ato matalupang din, Pastor, nga sa ang Diyos nagpakilala sang iyang kaugalingon, pinaagi sa iyang mga tinuga. Maskin pa subong gani, maskin ang mata lang, hindi ma-explain sang science kung paano ang mata naga-function. May designer gid. May nagdisenyo sining kalibutan nga mo siya ang nagapamatuod nga may ara nga Diyos ang kalibutan. Amen. Yeah. And it ma-prove sang science apang makita naton pinaagi sa revelation sa Diyos. Yes. Nauna, pinaagi sa iyang tinuga. Kag ikaduha, pinaagi sa balaan nga kasulatan nga mo ang sadsaran sang kamotoran sa atong worldview. Mga kautoran kanami sang explikasyon ni Pastor Pastor Aragon. Mga autor, dua ka teori ang presenter ni Pastor Aragon. The first theory or the first world view ang pananaw nga halin sa Biblia. When we say theistic. When we say theistic, coming from the word theo, God. Okay, so pananawon sang Dios ang isa niya, atheistic, sa atong pawala Dios. Okay, in other words, biblical, simply, Pastor, biblical versus evolution. Yeah, kanami isang explanation ni Pastor Aragon nga kung magpati kita sa evolution, mga utod, one day nagsiling to nga sa billion, 35 billions of years. Hindi ta na mabalaan, Pastor. Kung ano na kalawig, kung ano na kakaraan nga mga panahon nga halin sa tungaw, sa simple lang, nagdako, nag-big bang, amo na, and then nahimo amo ang amo na putod ang ikog. Pero kanami, Pastor, sa imong explanation. Nga kung ang amo na utod ang ikog, I mean, ang tawalin sa amo. Tani may mga tao pa nga may laba-laba gamay nga ikong. Oh, kag kun aton pagitubayan ina nga punto, maabot ang panahon nga, Pastor, base atong dalunggan magdalagko na kag makalupad na if we will follow that evolution. But ang Biblia, mga katuran, naghambal sa aton nga sa ginsuguran may Diyos, kagintuga kita sang Diyos, kag wala na naya nag-evolve, wala na yan nag-aliwat. Kung ano ang amo sa una, ano ang baka, amo man na ang baka, subong, during the time of creation, kag
ang punto lang nga ang aton nga itsura hindi nagid guwapo kumpara sang sa nauna. Oh, may mga hindi nagid guwapo, may guwapo ka po, hindi lang ta mo siling alaway kay daw kana lain na sina iya. But ang aton subong nga punto sa aton nga pagtuon, paano naton mabalik ina nga dagway, pastor? Paano naton ma-recreate ina nga pasto nga dagway nga ang kagwapuhon ni Adan kag ni Eva nga halin sa Ginoo will be brought back, mabalik liwat sa Ginoo, kag ang aton knowledge sa Ginoo mabal-an naton liwat. Okay, so mga kauturan, in the eyes of the Lord, kung ano ang plananawon sa Ginoo sa kamaturan nga aton ginapatihan subong. Kagkabay pa nga amuman ni nga mga pagtudlo ang aton ihatag sa aton mga kabataan nga kung sino man, we have the opportunity of telling, teaching them, we have the opportunity of showing to them what is truth and where we can get the truth. Ang worldview, ang aton pananaw sang kamaturan. Kadto kita, pastor, sa aton nga Monday nga leksyon. Yes, may ari diri nga ang aton Monday leksyon sa English ginatawag yung titulan siya Liveness Question. Yeah, why there is something instead of nothing. Na hatag na lang na punto ni Pastor Aragon makauturan kay na nga out of nothing ex nihilo, out of nothing nagwa ang tanan nga makita naton sa kalibutan. Yes, pastor, can you please add some more about the idea of in the beginning? Okay, pastor, no? May ara isa ka tao, ang alam niya sini si Gottfried Wilhelm Leibniz, isa siya ka German philosopher. Now, nagpamangkot ini siya sa iyang palamangkotan noon siling niya, why is there something instead of nothing? Maskin isa siya ka philosopher, apang may ara siya, pastor, iya pagtuo sa Ginoo. O kalabanan sa mga katawahan nagadipindi lang sa reason, sa rason. Labi ng mga scientists. Wala sila, base lang gid sa rason. Pero ini siya, nagabase man siya sa rason, pero nagatuo siya iya nga ang Diyos amo ang ginhalinan sang tanan nga butang. Ang problema lang sa iya na sobrahan pati ang kalaot gincharge siya sa Ginoo nga amo ang ginhalinan sini, of which hindi na naton ina siya mabaton nga pangunahuna niya. Now, ang pamangkot niya nga ang mayara butang, nga ang mayara sa wala sa instead of nothing nga sa bagay nga wala. Ini nga pamangkot, baso direkta nga ginsabat sang bala nga kasulatan. Yes, sa Genesis 1:1 nagasiling, yes, in the beginning God. Wala na iya ang bala nga kasulatan nagsaysay kung ano pa ang komposisyon sa Ginoo. In the beginning nagamusini and there was God. No. Pagsiling niya sang bala nga kasulatan, in the beginning God. Ang Diyos yara sa ginsuguran. Now, siya nagapati nga ang balaan nga kasulatan, ang Ginoo, mayara nga isa ka dako nga rason sa iyang pag-exist. No? Hindi lang ini bulag nga pagtuo, kundi pagtuo iya nga makita nimo sa imo mismo nga mga mata. Kaya isang aton kainan nga gin saysay bala sa itong general revelation nga ang Ginoo makitaan sa kinaiya, sa nature. Sumusiling kita, tidin dirang Ginoo sa dahon. Makitaan ta balang Ginoo sa dahon. Okay. Kung imo tanawon ang dahon, wala dira ang Ginoo. Apang kung tanawon ni mo ang dahon sa microscope, makitaan ni mo nga may nagdisenyo sina. Panangitan pa sa ina. Hindi lang nagwa-gwa lang. Nga nagwa lang siya. Panangitan ining photosynthesis. Kung paano ang dahon magluto sang iyang pagkaon. Kung paano ang gamot magpasaka sang tubig. Kag ang carbon dioxide iya nga i-absorb kag magapagwa siya sang oxygen. Do ano ina ka mirakulo nga nabaka nagapakilanga, there is a designer.
designer. Hindi naton mapiyungan kag madamo pagid nga mga makatilingala nga mga butang sa aton palibot sa kinaiya nga nagapakilala nga may Dios nga nagdesinyo sini tanan nga mga butang. Yeah. So kung siling pa ni Leibniz nga ang mayar ang isa kabutang nga nagikan sa wala, paano ininahimo? Nyan ang bala nga kasulatan na gasiling, ang Diyos amo ang ginsuguran. No? John 1:1-4, in the beginning was the Word, the word was with God, and the Word was God. Ini naman siya isa kapagpadayag nga sa din ang Ginoo nagpadayag sang iyang kaugalingon, hindi lamang sa kinaiya, kundi maskin pa sa iyang pulong. Sa iyang pulong. So may ara, doha ka, kung sini, doha ka revelation sang ining ginatawag natin, special revelation. Mm-hmm. Kaya ti ang kinaiya, pastor, hindi gin makasaysay tudo sang Ginoo bangod sang sala. So makita natin ang dagta sang sala sa tinuga, apang ang Diyos nagpadala siya sang isa naman kapag pakilala, ginatawag ini siya special revelation, pinaagi siyang pulong. Okay. Hmm. Kag hindi pagid nagakasanto, I mean, kulang pagid ang iyang pulong, a written word nga amo ang wala nga kasulatan, iya pagid ginpadayag ang iyang kaugalingon as the living word. So written word ang Biblia, kag living word si Kristo mismo ang nagpadayag. Nagpakita sa iyang kaugalingon. Kag amo na eh, nga may ma-experience sila labi na gid sa mga gintutunan nga abi Ginoo ay pakita ang Amay. Tay siling ni Kristo. Why pa ka makakita sa ako? Nakakita sa ako. Samay. So, that's correct. Kag Pastor Makatalanaga, but despite nga mysterious, yet kita nga mga katawan, makatalupangod nga there is really a creator. And there is really God. Bisan sa aton lang nga pag-observar sang kinaiyahan, we cannot deny the truth. Nga may ara designer. Sa imo ginambal kayo na. Nga may ara manunuga nga nagtugas ang sini. Kay kun wala designer, pastor, and that's what evolutionist cannot answer. Correct. Nga ang amuni siya, nga ang bisan sa ato na lang sa lawas na ton, ang mga scientists, mga doctors cannot sometimes even understand paano naga-function ang aton nga ano ni nga lawas kung wala sang designer nga naghimo sini. Designer nga beyond human comprehension nga hindi mahangpan. But everything is in order, pastor. Kagamo pag ina, siguro kung wala nagtuhawlan ng kalibutan, siguro ang adlaw pagustuhan lang siya kung saan siya magsilak. Magsalok. So ang order, ang system sang kalibutan kag tanan-tanan sa aton lawas, no, hindi gid naton iya ma-deny nga may nagtuga kag may nag-design gid sini. Kan nami, pastor, nga ang kinaiyahan wala galiwat. Nga magbutlak siya sa sina nga kagahon kag magsalop siya. Kay kun aton tubayan ang evolution theory, nga may mga changes, alin sa una may mga changes, may mga pagliwat, there is possibility nga maliwat ini ang aton nga kinaiyahan. Nga ang pagbutlak sang adlaw ba si alas 12 na sa hunto, kag masalop na si alas 12 sang kagabi yun. Yeah. May mga changes, pero still the same. Kag wala man nang gabinungguan ay ang mga planeta. Kay ti ang ilas na nga, kung nga Big Bang mo nga naglapta lang. There is a tendency nga magbinungguan na sila kay naglapta. Pastor, why na kita panahon? Ari kita sa aton nga Tuesday. Biblical worldview. Ano di, pastor, ang imo na talupangdan? Now, there is a biblical worldview, pastor. Ato na talupangdan diri ang isa kadako nga silandigan sa kamatuoran nga amo lang ang Biblia. Siling pa ni Luther sa unang ilang foundation ara sa ginatawag sola scriptura. Nga kung ano man ang mga butang kag kamatuoran diri nga ginap presentar nga wala sa balaan nga kasulatan ini siya sayop. Sang una may ara nga salandigan sang kamatuoran nga reason lang. Sang una may ara nga salandigan sa kamatuoran nga tradisyon lang. Ang reasoning kag ang tradisyon above sa Biblia. Apang sala ini nga pananawan, sala ini nga worldview. Ang nag-exacto nga worldview is
kung ano ang ginsiling sang balay nga kasulatan, amo ina ang kamatuoran. Ang reason, ang tradition must be below. The scripture. Yeah. Makasubo karon nga butang pastor nga may mga reliyon subo nga ang galabaw ang ila tradisyon. Ang ilang nga mga pagtudlo sang ilang nga mga sang unang nga mga ginikanan. So amo lang na may nakilala ako nga ako na istorya, ano ang inyong reliyon? Hindi ko lang pag-i-mentionar. May gatpati ka mo, Biblia, wala. Di ano ang inyong ginaang? Ang pagtudlo lang sa mga kaluluhan namon sa una. Amo na ang amon nga ginasunod. Nga kung anong ila ginapatihan sa unang nga kamaturan, amo man na ang amon ginasunod. Daw kasusubo, pastor. Sa aton pa, there will come a time nga magaliwat-liwat ining kamaturan nga ila ginapatihan kay wala sila ginabasihan. Salamat kita ng mga Adventista, salamat kita ng mga Kristohanon, nga we have the Bible as the basis of our worldview. Authority. Authority sa atong ginapatihan. Worship the Redeemer. Okay. Ari pagid, isa pagid ni mga kauturan nga aton matunan diri nga tama ka krusyal, pastor, ang pagpakamatay ni Kristo kag ang pagtubos niya sang aton mga sala, labi na sa aton nga pagtuon sa sininga quarter about education. Yes, pastor. Yeah, tama gid ini siya, pastor. Mato din na ginumagasiling krusyal kaayo niyang redemption part sang creation. Bangod ang tao na hulog sa sala. So, ang sala, destined kita for doom, for eternity. So, dira ang kakrusyal kung nga no nga ang redemption, very important gid sa aton. Kaini ang pagluwas ang Ginoo, amulan yung paaging makabalik sa aton, kadto sa atong original state sang kita gintuga sa Ginoo. So handom sa Dios nga ibalik niya sa aton ang nadula niya nga imahin. Okay. Kag ina mangin posible lang pinaagi sa pagpakamatay ni Jesus sa cross sa Kalbaryo kag kun kita magbaton sini. Once aton batonon ini, nyan magabalik kita padulong liwat sa original form. Okay. Nga gintuga kita sa Ginoo. Kanami, pastor, nga mabalik sa liwat ang imahin nga nadula, image. And that is only through redemption. Eh kung wala ina ang pagkamatay ni Kristo sa cross, we hindi kita makabalik liwat sa original nga imahin sa Ginoo. And that is the goal of education. Kaya nga itong leksyon sa sininga quarter is about education. Bringing back the lost image of God. Ti amuna sa aton mga kauturan nga ang mga tao kon nagakabuhi kita sang kabuhi nga iya ni Kristo, iya sang Dios, tawgon kita sa mga katawo abo ka Dios non ginabala kay Pastor Aragon na because nagakabuhi kita sang kabuhi nga iya sang Ginoo, mahigugmaon, mapinisensyahon, matinatapon, so forth and on, na ti ina indi na mabalik sa aton kon hindi naton patihan kag hindi naton sundon ang ginhimo ni Kristo dira sa cross sa pagtubos liwat sa aton. Pastor, wala na gikita panahon. Let's go sa aton nga Tuesday. The law of God. Pastor, can you cite another? Talalo pang dun ini, Pastor, bangod nga ang kasuguan sa Dios isa siya kabutang aton talalupang dun nga amo ang magadulong sa aton padulong sa Ginoo. Okay. No? Ining ginatawag naton nga everlasting gospel. Nung nga ginasaysa sa Revelation chapter 14 verses 6 to 7, nagapanawag siya sa pagkahadlok sa Ginoo kag fear God and give glory to Him. And worship Him who made the heavens and the earth. Nagapanawag siya, Pastor, sa pagtalupangod naton sa pagkahadlok sa Ginoo, pag-revere, pagtahod sa Ginoo, kag pagsimba sa Ginoo. Nga ini nga panimbaho nagadulong sa aton liwat sa pagpanuga.
siling niya dia worship him nga nagtugas ang langit at ang duta balik sa creation. Yes. Kakun aton Pastor Talupang dun inisya na angot naman sa Exodus 28 hasta sa 11 nga ang pagpanimbahon sa adlaw ng inagpahuway. Yep. Nagapakilala siya sa aton sang pagkilala naton sa Diyos nga amo ang manunuga, sing langit at sing duta. Yep. So inisya makita naton sa napulo kasugo sa ikaapat nga sugo apang aton talupang doon nga ang pagtuman naton sining kasuguan hindi agud kita maluwas kaangis nga aton gintun ang sa nagliligad kundi nagapakilala lang sang aton pagkamakasasala kag nagadulong sa aton sa Ginoo kaangis atong explanation naton Pastor nga ang kasuguan pareho sang espiho. Yep. Nga nakita ni mong imong itsura may buling. Oh, tiyanhon mo karon bukon mong espiho. Hindi, kundi nga kadto ka sa tubig kag manghilamos. Ang tubig ang musi ang bugay sa Dios kag amo lamang ang makapatawad sa atong mga sala. Efeso 2:8 kag 9 kay pinaagi sa bugay naluwas kamo pinaagi sa pagtuo. Hindi sa aton kaugalingon nga buhat. Gani nga ini magadulong sa aton sa panimbahon, sa pagkilala sa aton Ginoo, nga amo ang manunugas sa langit kagduta, kag magabalik sa aton gugma sa iya, pinagi sa pagkamasinulong. Amen. So, mga kauturan, kanami isang explanation ni Pastor Aragon. Mga utod, aton dumdumon, nga ang creation, ang pagpanuga is part of our education. Okay. Sa Garden sang Eden, una nga classroom dito, tapos sa pagpanuga, ang redemption, ang pagpakamatay ni Kristo, ang pagpanaog niya, magabalik, pasig-uli sa aton, balik sa Ginoo. Kag niyan, ma one day, Pastor, sa tub-tub nga ang tanan, matapos na, mahambal na ang tanan, then we will go and be with Jesus throughout eternity. Pastor, why nakita panahon? Last word ni mo, Pastor. Mga kaabyanan, mga kauturan, dili naton pagtugutan nga ang kalibutanon nga pananawon o kung world view sa kalibutan. Yes. Magadagta sa aton pagsalig sa Ginoo. Yes. Mayara lang isa kabutang aton dapat pagasaligan ina ang pulong sa Diyos nga mo siya magadulong sa aton agud mo pasuli kita liwat sa imahin sa Ginoo. Yes. Salamat Pastor. Mga kauturan, ang aton goal sa edukasyon is to bring back, restore the lost image of God. Kag isa pamaagi sina nga mabalik naton ang nadula nga imahin sang Ginoo sa tawo, amo ang pagsandig naton kun ano ang ginahambal sa Ginoo, kag kun ano ang samata, ano ang biblical worldview nga amo ni ang aton nga banas nga pagasundon tub-tub gid madangat naton inang katapusan nga walay. I mean, kabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapakamayo sa aton. Wala gid guro namon mahatag ang tanan, pero kami ni Pastor Aragon, Dr. Aragon, nagapati mga utod nga nasaysay namon ang mga major nga mga punto. Amo na tumukan ang major nga mga punto sang aton nga leksyon sa sininga semana. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Langit no namon nga may salamat gid nga ikaw nakigupod sa amon. Opdi kami sang amon mga kakulangan, sang amon mga wala pagid na mentionar na na talupangdan nga Ginoo ini imo ihimo no pinagi sa balaan nga Espiritu. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Amen.